Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga Nations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, naging sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen,
ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan didto nagakalipas siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon, ag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod manintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasulod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Tip sa good malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 2 sa bulan sang Marso sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jaire de los Reyes. Aton dira ginabi-abi mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on tubtob sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gida magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Kadungan no sa nga pagpaidalom sa nga Bacolod City sa Alert Level 1 ang mga eskwelahan nga gingamit bilang isolation kag quarantine facility ang pag-asiraduhan na agod nga mapreparar ang face-to-face classes. Samtang nakahanda na no ang syudad sang Bacolod nga magbulig sa mga Bacolodnon nga mga overseas Filipino workers dito sa may pungsod Ukraine kasunod sa nga nagapadayon nga kinagamo sa nasambit nga pungsod. Wala pa sa nga may nabaton nga reklamo no o na nagapangayo sang bulig nagikan sa pamilya sang mga OFW nga yara sa karon sa Ukraine
ang nagabaton sinino amo ang OFW Health and Welfare Desk diri sa syudad. Ang OWA, no, ang Overseas Workers Welfare Administration nga repatriation program kaga mayara sa nga balik Pinas hanap buhay ang ahensya apang iga-facilitate ini sang syudad no agod nga maka-avail ang mga overseas Filipino workers. So ang ginahimo sa nga OFW Health and Welfare Desk amo ang naga-facilitate sa mga concerns sa nga OFWs agod nga mapalabot ini sa nagakaigo nga ahensya sa gobyerno agod nga maka-avail no ang mga OFWs sa nga assistance. Sa karon nagapadayon pa ang coordination sang mga ini sa OWA agod nga may baluan kung mayara no sa nga bakulodnon nga nagatrabaho didto sa pungsod Ukraine. Samtang natalana nga magabukas ang Mambucal Mountain Resort sa Banwa sa nga Murcia, Negros Occidental sa ikaduha nga semana sang Marso no sinina ako na sa masunod na nga semana okon sa una nga bulan ako na una nga semana sa bulan sa nga Abril sa tiono nga matapos ang ginakayo sa pasilidad bangod sa madumduman yung mga kabombo na sa nga Disyembre nagwaswas si Typhoon Odette so naapektuhan man ang Mambucal Mountain Resort. Nagapadayon no sa karon ang pag-repair sa nga street lights kang mga electrical wires didto sa may Mambucal Resort kaga ginalauman nga matiming lang gid no sa summer season ang liwat nga pagbukas sang resort. Nakahanda na ang mga staff sa nga resort apang bangod sa Typhoon Odette may mga linya sa nga kuryente nga nagkalautod so magluwas sa repairs ginatinguhaan man sa nga probinsya nga ma-improve ang barracks sa nga Mambucal Resort employees. So, samtang sirado pa sa karon no ang resort nagapadayon ang aton nga probinsya sa pagpanami sini. Samtang ginpahayag sa nga chairman sa nga Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod diri sa syudad sa Bacolod nga ang LTFRB no amo ang magadesisyon na hanungod sa pagpasaka sa nga plitihan karon nga tuman ang pagsaka sang presyo sang gato. Naibaloan no nga ang transport group dito sa national level ang nagaduso sa pagsaka sang plete nga 5 pesos. 5 ka piso, tindo ka bugat giniya no sa bahay ni Naya sang national samtang 2 pesos and 50 centavos naman yang fare increase no ang ginahingyo sa mga transport group diri sa probinsya. Apang no LTFRB gid gihapon ang maga-aprobar sa kun pila bala ang mangin pagsaka sa plitihan bangod ang mga ini ang mayara sa nga formula o kun fare matrix nga ginabasihan. Sa piyakabahin, madumduman no, nga ang LTFRB ang nakigangot man sa nga tinalikdan dito sa bus company bala partikular na sa may Valle Car Transit para sa pagpatigayon sa nga libre sakay program din sa syudad sa Bacolod. Suno kay Councilor Dindo Ramos ang kaangay nga mga programa ang dapat kuntani sa mga jeepney drivers bala ginatanyag kaga indi sa mga bus company. Ini bangod no lain ang ruta sa mga series abi lain ang ruta sa mga bus apang bangod sa libre sakay ti nagalibot ang mga bus no sa syudad sang Bacolod kag nagatuga agod nga maibana na gid ang mga pasahero nga dapat kuntani makadugang pa sa income sa mga jeepney drivers. Tugangan pa nato no nga may plano man nga daan ang mga transport group this month nga magpatigayon sang strike so kabay pa no hindi lang madayon kaya ang mga commuters naman sini ang apektado. Dugay-dugay aton man na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Lianizil Minardo tuhoy sa pahanumdom no sang pinuno sang Bacolod City Police Office sa mga kapulisan nga ginadumilian ang pag-engage sa e-sabong. Sa karon wala pa nakapagwa no si Presidente Rodrigo Duterte sang order nga nagapauntat sang operasyon sang electronic o kuna online sabong. Kaya procedurally kinahanglan no sa Senate resolution nga mapasa sa pag-court ang pag-court amo na siyang mag-aapiso no mag-a-advise sa Office of the President tuhoy direte sa karon wala pa nakalabot no ining Senate resolution sa pag-court o kon sa Office of the President. Aton man ako no ang detalye tuhoy sa drug by bust operation nga ginpatigayon sa Bacolod Police Station 8 kaga may by bus operation man naging patigayon ang Talisay City Police Station. 50 minutos ang nakaligad sa Tacnales Nueves ang gabi. Singation ato na checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Lianizil Minardo. So samtang nagapakiangot ita mga kabombo no sa patrol
Kaya Bombo Yanizil, diri kita anay no sa aton nga update sa may Russia kag Ukraine tension no sa Russia kag Ukraine tiya bukas ang UK government no sa paghukas sa Russia bilang isa sa 5 ka mga permanente nga miyembro sa UN Security Council kasunod sa invasion no sang Ukraine suno sa tagpamaba ni UK Prime Minister Boris Johnson. So ato ni nakaroon na pagkatalakayon no ang tuhoy sa tension sa Russia kag Ukraine. Yara na sa piya ka linya si Bombol Yanizil Minardo. Bombol Yani, please come in. Bombol Yani. Bombo Jairi, isa ka persona ang nadakpan sa ginpatigay nga bypass operation sa Talisay City Police Station dito sa Mayapuro, Kamalipayo na Barangay Zone 4A sa Maya Syudad ng Talisay kung sa diin ang nadakpan amo ini si Jordan Acosta. Bombo Jairi kay nakuhaan ini siya sang 2 ka gramo nga ginasuspensuhan sa buka ga mayara sang aton no nga 2 ka gramo kag mayara balor nga 13,000 pesos kag 600 pesos sa Bombo Jairi. Sa subong ini ang sado Bombo Jairi yara na nakahunong sa Maya Talisay City Police Station. Sa subong man Bombo Jairi nga nadakpan pagidin no ang isa man ka persona sa ginpatigayon nga bypass operation sang Police Station 8. Diri naman ini Bombo Jairi sa may Purok sa 5 Tahong, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Negros Occidental, kung sa diin ini ang suspetsado ginkilala kay Mark Hill Diaz. Mark Hill Diaz, 37 anyos, ini siya si alias Watari, ini siya Bombo Jairi, isa ka single, no, kaga-residente sang nasambit nga lugar Bombo Jairi, no. Paagi ini sa may esdet sang Police Station 8, ang pagkadakop sini kung sa diin nakuhaan, ini siya Bombo Jairi, sang 8 ka gramos na ginasuspetsuhan siya bu, kag mayara, ano, nga balor o kana standard drug price nga 54,400 pesos. Sa subang Bombo Jairi, ini ang suspetsado yara naman nakahunong sa Police Station 8 for proper disposition. Bombo Jairi, no, sa subong tiyempo, kung sini nga hugada, ginabawal na ini, no, mayara man dato halina sa may presidente nga pagpabawal ini balas ang ginatawag nga online sabong o kon isabong. Especially sa bahin sang kapulisan na Bombo Jairi, kung sa diin diri sa aton sa may Bacolod City, no, ang Bacolod City Police Office liwat nga nagpahanumdom sini sa mga kapulisan nga hindi gin mag-engage sini sa nga ginatawag nga isabong kay may mandato na ini, no, halina sa may presidente kag kasubong man ni sa ilang Chief of PNP, no, kay Carlos Junardo, no, kay Bombo Jairi. So sa sinid subong nga tinion, no, nag-conduct ini sila sa inspection man sa mga cellphone kasubong man sa ginobra sa isang nopo, no, kaga so far Bombo Jairi, no, kaluyan wala man sang may nadakpan diri o kon may na monitor nga mayara nag-engage diri sa may Bacolod City Police Office nga mga personnel. So Bombo Jairi, para sa dugang nga detalye kag sa kasubong man sa mensahe sang City Director, pamatian bala naton si Police Colonel Thomas Joseph Martir. We received a directive from pag ginabawal na ang isabong and even the cellphones ginapakakas na ng mga isabong ng mga activity. So far dito wala man ta din na may na-monitor o nadakpan what na nag-isabong. Hopefully wala na. And hopefully mauntat naman na siguro. Sir, ano na lang sir, gamay nga mensahe ni sir sa mga kapulisan sir sa regarding diri sa hindi pag-engage sa isabong sir. Yes, so reminders again to all personnel of the Bacolod City Police Office to do away with going to isabong areas or engaging in gambling by betting on your cell phone. So that pakiremove na no, para it will be problema na para sa inyo kung madakpan kasi na may mag-complain mo, you will be charged accordingly, no, and it will affect your career. So please do away with that. Yes. Sir, may possibilities nga mag-inspect mo sini sa cellphone sa mga kapulisan dira sa BCPO like sa nopo sir nga ginobra nila kanina sir. Yes, gina-inspect na since pag-abot pa lang sa last week na na-inspect na. Yes, so nag-conduct ito mo galing sa inspection dira sa may BCPO. Yes, oo, ma'am. Gina-check nila sa mga respective commanders. So maayo man Bombo Jairi, no, kaya ang PNP chief naging mismo nagpagwa sa nga direktiba sa bahin naman niya sa mga kapulisan
sa pagdumili sa ilang mga personnel no sa pagpakibahin sini nga isabong kaya maskin online lang ini makabigin gihapon Bombolyani nga gambling. Yes, correct kaya ba mo Jairi kag ini no. So para likaw man sa mga kinagamo kay biskan ng kisa ba mo Jairi no kag sa mga scams ka man kay ti ini ang isabong no sa may possibility man nga mas scam ini kay ti ang imo di account o kanang GCash account mo balaga ka link ka man diri sa Bombolyani, nautod siya Bombolyani, Bombo Anthony. So aton lang ay establish liwat no aton nga koneksyon kaya Bombolyani kaya aton nabatian ang pahayag no ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir tuhoy sa mando sa nga PNP chief no nga kaga direktiba bala sa mga kapulisan tuhoy sa pagdumili sa mga personnel sa nga o kan sa nga PNP no sa pagpakigbahin sa nga isabong. Isa na hambal na gani kay ina no maskin online lang ina ti involved man na dira gihapon ng kwarta nagahambal gani ni Bombolyani connected na da no ang GCash account sa nga isa ka persona ti panahor gid ina gihapon. So yara nasa piyang kalinya si Bombolyani. Bombolyani, please come back. Bombolyani. So, sige, gina-establish nato ng aton nga connection, no? Kaya nautod liwat siya Bombolyani Zil. So, amo na siya mga kabombo, no? As a whole, wala pa gid nakapagwa siya Presidente Rodrigo Duterte sang order nga nagapauntat gid bala sa nga operasyon gid mismo sa nga electronic o kuna online sabong kamiyara dira sa nga due process ti sa karon wala pa nakalabot sa Office of the President pero sa bahin sang PNP gid dumilian na gid sila especially mga kapulisano nga among nagapatuman sang layi sa pakigbahin sa sining aktibidad. Bombolyani, please come back. Yes, ba mo Jairi, no? Kaluyan, diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, ang kapulisan diri sang Bacolod City Police Office, no? Wala sang may na-monitor nga ga-engage isang isabong Bombo Jairi. So kaga diri man, no? Maayo gid ba mo Jairi, subong update kita diri man sa sagwa sang Bacolod. So medyo gapanalit diri sa bahin niya sa New Government Center ba mo Jairi kag ini no ang panahon natin so daw hindi gid maayo. Gapanalit pero no medyo mapaang-paang ba mo Jairi, but all in all no matawhay subong kag malinong ang syudad sang Bacolod. Amala ni galing ba mo Jairi kiti ang curfew magasugod naman alas 12 sang kaagahon kag sa alas 4 sang kaagahon sini ba mo Jairi. So at sa aton nga mga taga-palamati no nga nagamaneho sini sa ilang mga pampubliko kag pribado nga mga salakyan. So maghinay-hinay lang gid sa pagpauli o kon padulong sini sa ilang ubrahan Bombo Jairi. Narote siya Arman Bombolyani this week ilabi na sini nga Marso kung nagdamo ang mga tawo nga nagagwa kung gabi. Yes, correct ka Bombo Jairi no sa daw na buhi-buhi subong ang ginatawag pala nga night life sini sa mga taga-syudad diri sang Bacolod kay daw medyo na lift na ni ang liquor ban ba mo Jairi kag kasubong man nga daw nag-ulo adlaw ni ang ginatawag naton nga curfew hours which is from 11 sa una no ginpatuman ini as 12 to 4 AM ba mo Jairi. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Yes, sa Bombo Jairi, amo yadto ang mga balita gikan sa patrol para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi ini si Bombolyani Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo, Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. So so far mga kabombo na diri sa mga personnel sa Bacolod City Police Office wala man sa record no kon sa may nadakpan nga naga-engage sining online sabong. So diri kita no sa bahin sa Russia kag Ukraine. So nagapadayon gihapon ang invasion sa pungsod Russia sa may Ukraine apang padayon man no nga nagabato ang Ukraine ilabi na no sa pagpamuno sa ilang presidente no si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. So sa bahin sa United Nations ang pila ka mga pungsod triggered gid no nainit gid sila sa may Russia. Ining United Kingdom gani bukas sila no sa suhestyon bala nga hukson ang Russia bilang kabahin sang 5 ka mga permanente nga miyembro sining UN Security Council bangod sa ginimo nila nga invasion sa Ukraine. Kaya luyag no nga makitaan sa United Kingdom nga isolated diplomatically no ining Russia
kaga ilagida iga consider bala ang tanan nga options agod nga ini ang malabot. Kaya ang UN Security Council mayara siya sang 5 no ka mga permanente nga miyembro amoy ni siyang ginalakipan sa nga UK, United Kingdom, Russia, Estados Unidos, China kag France. Ining 5 may tinutuyo inino nga siguruhon bala ang international peace and security ti makitaan ta ang Russia no ginsiguro bala sini ang international peace and security. Kumbaga gin basura sini no ang UN rulebook bangod sa pag-invade sini sa pungsod Ukraine. Kagabi bala no mayara sang ginpatigayon nga UN Human Rights Forum samtang naghambal ining foreign minister sang Russia, masobra 100 ka mga diplomats nagikan sa 40 ka mga western countries kag alay, lakip na ining Japan no, ang nag-walk out. Kalain no, nagahambal ining Russian foreign minister, wala sang tawo no, pila lang gid ka mga pungsod ang nabilin. Bangod nga nagpakita no ining masobra 100 ka mga diplomats ang protesta sa ginimo nga invasion sa Russia sa Ukraine. Madamo naman sa mga sanctions no ang ginpatuman gani sa pila ka mga pungsod agod nga mabag down ining ekonomiya sang Russia bilang konsekwensya sa ilang ginhimo no. Kagabi nagapanawagan man ining si Ukrainian President Volodymyr Zelensky no sa EU, sa European Union nga nagpanawagan siya bilang bulig no sa sa emergency session sa European Parliament. Pinaagi lang sa video link no kaga ang simpatiya sang bilog nga kalibutan yara gid sa Ukraine kaya kun ining Russian foreign minister gin-walk outan siya President Volodymyr Zelensky ginapalakpakan pa kaga nagpatigayon pa sang standing ovation. So padayon gyapon no sa pagpakibato ining pungsod Ukraine no sa ginahimo nga invasion sa Russia. So karon wala pa kita sang information ko na san magaresume ini nga peace talks bilangin patigayon sa Lunes kay wala man tong daan sa tulid gid nga resulta. So magapatigayon pagid sila sa ikaduha pagid siguro nga round no sining peace talks kag hopefully masolbar ini as soon as possible kaya adlaw-adlaw may mga taho no nga nagakapatay. Tining Japan bala no nagpatigayon man sa diplomatic protest kaya may mga fighter jets naman nga nakitaan no sa ilang teritoryo ining fighter jets ini ka Russia. Sa kaina kuno sang aga isa ka Russian helicopter no ang nagalupad didto sa may Japanese territorial airspace sa may Hokkaido Island no. Kaga ginakabig ini nga makangawa no sa Japan nga kadamo bala nagadugang ini nga activity sa Russia sa ilang territorial waters kag sa ilang airspace. Hindi taman mabaso lang Japan kung makahangawa sila kailan tawa mabalang ginimo sang Russia sa Ukraine no. So padayon lang kita nga mga muyo mga kabombo no sa sitwasyon dito sa mga pumuluyo sa mga sibilyan pati man sa mga soldado dito sa may Ukraine kag hindi lamang sa Ukraine no kundi sa bilog nga kalibutan nga hopefully wala lang gid sang may magluntad nga gyera kay tanan gid kita pierde. 4 minutos ang nakaligad sa taknalas 10 ang gabi. Ginakolabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik liwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyong mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We